Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kalain si pamatyag ko. Daw hinali lang nagpalanintog ang balahibo ko sa dagway niya. Anay kagali. Kinahanglan ko gali nga sundon sila ni Hazel kag sang lalaki nga to. Mayo kay nagalakat lang sila. Makita ko kung diin sila nga sinihan masulod. Nagainit kidang ulo ko sa marko ngayon. Hindi lang siya magsalangat sansingan si Hazel. Kaya tapos kid siya sakon. Ato. Nagsulod sila sa among sinihan. Madali-dali ako. Magawad man ako sang tiket. Kag magsulod man. Mapungko man ako malapit sa ilang nga pungkuan. Kung ano nga klase sa pelikulang ginalantaw ko. Wala sa screen ng akong mga mata. Hindi sa ilan ni Hazel kag isang lalaki nga to. Nagabukal gid ang dugo ko sa animal nga ina. Nagtindog sila nga duha. Saan din pala sila makadto, ha? Excuse me. Excuse me. Naglakat sila. Sundon sila. Dili kita bagi sa fire exit. Uy. Hindi ka magsiling at diri kita mahimo sang ka-chip sa imo, ha? Siyempre hindi, no? Gusto ko lang ipabatsyag sa imo sa makadali ang kainit sa ngakon mga halok. Ay, Marco. Nano ka man? Ginliab mo ko, aw? Oy, Justin! Buya siya, ha? Ano ka ba naman? Oy! Ginbitin mo sa liyog si Marco pa ibabaw? Buya siya! Buya siya! Animal ka! Kasakit ang liyog ko! Kare ka nga babae ka. Masugilanon kita. Hoy, Justin! Ano ka ba naman? Buya ko! Hindi ako magbutunga! Hindi!
Sakay ka sa salakyan. Dali. Ate, oo. Sa diin mo ba na ako dalon? Mahibalaan mo gid karon. Hala, panaog! Panaog! Manaog man ako diri sa sasakyan. Ano ba lang buhato naton diri sa balay ninyo, ha? Ha, Justin? Masulod kita. Magsunod ka sa akon. Anong buhato naton diri sa kwarto mo, ya? Ay! Oh my! Justin! Nga ginhakwat mo ako! Ibutang ako, Justin! Oh! Ano ba? Oh my! Kinaboy mo ako diri sa kama? Mabangon ako! Oh my! Ginapan mo ako, Justin! Listen. Hindi! Kinalo ka niya ako! Hoy! Justin! Ano ka ba naman? Justin! Wala siya nag-auntat sa paghalog sa ako, no? Ay, nagustuhan ko man ang ginabuhat niya. Wala na ni atrasanay, haw. Do amo na kit ini. Handa na pala ako? Ukon, hindi pa. Justin, tama na. Tama na. Oh, yung tiklod mo ako. Mabangon ako. Abi ko anay ko na mo ining gusto mo. Abi ko man gani. Nag-ibi siya. Dugin lihap ang kasing-kasing ko. Oh, isin. Justin, nuyagin ako sa imo. Tungod sa akon. Napilitan ka nga buhaton ng hindi mo gusto nga buhaton. Hindi ko na mag-ibi pa. Gusto ko man. Bisan hindi pa ako handa, Hazel. Hindi ako makaangop sa kaugalingon ko, Justin. Sugod sang nagpadulong ako sa balay sang taya ko sa San Vicente. Nagsubong na ako sini. Apang hindi man permi. Panalagsa lang. Anong buot mo silingon? Ang nagapalanginit nga lawas. Ang init sa nga akong lawas. Nga daw may ginapangita nga hindi ko mangpan. Tapos ano? masami ako nagadamgo nga. Nga ano? May kaupod ako sa pagpakighilawas. May isa kalalaki nga may pakpak. Ano? Dason, sang primero, ang iya nawong, iya pa sang tawo. Apang samtang nga nagapadayon kami sa amon kalipay nga ginabuhat, naglain ang dagway niya. Dumay nawong na siya nga iya sang kuring. Hindi gani, tigre, o kun leon. Basta mo sina. Tapos ano? Tagsang nga madamguhan ko siya. Pagbugtaw ko, daw nagapalanginit ng lawas ko. Kagdason, mabatyagan ko na lang nga ginahilanat na ako. Daw mabuang ako. Daw gusto ko nga magpakighilawas nga hindi ko man mahangpan. Pareho subong. Kainit sang pamatsyag ko. Madali lang. Makuha ko sang thermometer. Lantaw na to ng kainiton sang lawas mo.
May hilanat ka gid. Anong pamatyag mo? Nagasakit ba lang ulo mo? Hindi man. Ang tutunlan mo, nagasakit bala? Wala ka bala ginabudlayan sa paginhawa? Mangin mabudlay bala ang maghigko? Wala Ano ka, doktor? Ginapakalma ko lang ikaw para nga hindi ka magkabalaka. May hilanat ka matuod. Kani diri ka lanay sa balay ha? Para nga matipan ko ikaw sang maayo. Wala man nagalain ang pamatsyag ko, Justin. Sana siling ko na nagataas lang ang temperatura ko kung kaisa. Bisan nga wala man sang rason. Bisan pa. Kinahanglan nga maobserbahan ko ikaw. Gusto ko masiguro kung bala ano gid ang nagkakatabo sa imo. Balo ka. Kung maglapaw na sa 40 hilanat mo, nagadeliryo ka na sina eh. Ang buot mo silingon. Amo ina ang rason kung nga nga nagadamgo ako sang kun ano-ano. Hindi man sa amo sina, apang isa ina sa gusto ko nga masiguro. Pero Justin, makauluya na sa mga kaupod mo diri. Dito na lang ako sa dorm Okay lang ako dito. Hindi man abi ako pwede nga magsulod sa dorm ninyo eh. Para nga ma-check up ang imo kahimtangan. At least dire, pwede ko nga magtiner. Tungod pulos mga abyan kong ari dire. Hindi na lang Justin Nauya gid ako diri. Hazel, nabala ka ako sa imo. Sige. Matinir ako diri. Kung ari man diri si Marie. Kuna mo, istoryahan ko si Benji. Diyanay niya patiniron si Marie. Para nga may kaupod ka diri nga babae. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Si Marie, ari siya sa phone ko. Gusto niya masiguro kung matuod ang ginasiling ni Benji sa iya. Oh, istorya siya oh. Hello, Marie? OMG! Okay na ba lang ka mo ni Justin? Medyo. Okay man lang ako kung hindi ka gusto nga magtiner diri. Si Justin man lang nagapamilit, no? Okay man lang ako dito sa dorm. Pero, desidido ka nga dra matiner? Kunwari ka man diri Okay. Kung ara ka dira, dira man ko Ote, saan kita masaylo dira? Ambot Ari si Justin siya ang pamangkot Marie, hello? Justin, saan kami matransfer dira na Hazel? May hilanat si Hazel eh. So, makuha alam siya sang gamit niya sa dorm. Para nga diri siya matulog subong nga gabi. Kag tungod Sabado man buwas, kag wala sang klase, buwas na lang namon istoryahon ang landlady niya. Para nga makapaalam siya sang husto didto. Wala man siya kuno sang madamo gid nga gamit didto eh. Gani, buwas na lang siya masaylo dire. Kung amo, buwas naman lang ako masaylo dira. Hindi gani sa Domingo. Subong pa lang, excited na ako. Ate, sige Marie. Makitain na lang kita dire kung makasaylo ka na. Salamat gini nga madamo ha. Bye.
Ato na si Hazel. Nagsulod na siya sa dorm niya. Agod nga magkuha sang iya mga gamit. Dire lang ako mahulat sa iya sa salakyan na. Ano ina? Daw may landong ako nakita nga nagapalipod dira sa may puste sa suga. Daw diri siya nagatubang sa akon. Daw nagapanilag. Daw may ginabantayan. Wala siya nagahulag. Kag wala sang may nagalabay sa nahamtangan niya. Yan hindi ko makumpirma kung matuod ang nakita ko. O kung ginamata-mata na ako. Hoy! Bay, Hazel? Nakibot man ko ba? Ay, daw atakihon man ko sa kasing-kasing ba? Ano abi kay wala ka ginakabatsyag nga nagapalapit na ako sa imo? Sino ba lang ginatulok mo sa unhan? Uy, ano ba lang ginatulok mo sa unhan? Wala mo pala makita. May tao nga nagatindog sa unhan. Ha? Nagtulog siya sa unhan. Ay, oo no? Ay, masakay ako. Nga nagdali-dali kagid. Ay, ano abi, hinali lang na nagpanalindog ang balahibo ko. Ay, Justin, dali na, mahali na kita diri. Ate ho. Ara, ginpasiga kong suga kag... Hindi. Wala na siya. Justin, palaktan ng salakyan. Dali! Justin, Nga, ang bahin sa nakita naton kaina. hindi na lang paghinambit sa mga kaupo naton diri sa balay. Hindi paghinambit sa ilang ato nakita kay na. Nga aman. Hindi na sila magpati. Ate, oo pero ang gusto ko ihambal sa imo, ang bahin sa tinuga nga nakita naton kaina. Ano ina? Kanawong gid niya ang ginasugid ko sa imo, nga tinuga nga nagapakighilawas sa akon damgo. Ano? Oo, matuod din na Justin. Ang maayo pa, mamangkot kita kay Larry. Basi kung may nahibalaan siya kung anong buot sa lingon sina. Apang siling mo, wala kita sang sugiran, hindi bala? Masaligan si Larry. May salig ako sa iya. Gani ka ka, makighambal kita sa iya. Basi ko naluyag sa imong maligno, Sel? Ano? Kag ano naman siya nga klase sang maligno? Hindi lang ko sigurado, no? Pero kung gusto ninyo, ma-research ako eh. Pero hindi ko pa na masabat, subong. Hatagil ninyo ako sa duty nga tion. Ate, sige kag madamo gid nga salamat, Larry. Okay lang Pero ginasulit ko, pasensya gid Hindi ko pa nasubong masabat. Medyo nagatumpok pa abing homework ko eh. Sa subong, ang buhaton mo, amo nga maghalong na lang, ha? Kaya posible nga ginapanilagan kaniya. Ay, ate, sige take your time. Sige Meg, mapaway na kami. Ginahilanat pangadaan si Hazel. Nahanda ko ng folding bed nga higdaan ko. Ba, si Hazel. Nagako siya sa akon halin sa akon likod. Kag mabatyagan kong yadughan nga nagadapat sa akon likod. Amo man ang yanawang. Justin, Hmm? may hambal ako sa imo. Hindi ka lang mangakig, ha? Ano balay na? Maulid na lang kita sa pagtulog. Ano? Pangako. Hindi ko ikaw pagripon, Gusto ko lang nga mahakos ka samtang nga nagatulog kita.
Madali lang. Kay ibalik ko na lang si Idalom sang kamang folding bed ngayon eh. Ara na. Abi mo? Bisan repon mo ako, okay lang. Paparape man lang ako. Piliyo ka ha? Adali na matulog na kita. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Ay, nabilin gining cellphone ko sa balay. Possible ako manawag ang prospective papa ko, how? Miss ko na nga daan siya. Sige na. Lakat na. Kuhaan na to. Para makakaon na kita. Okay, Ay, Tabatchoy, malakat ko anay, ha? Kaulumod, ganyan sang guya mo, sige na, bye! Mabalik lang ko dayon, Naumulgod si tita mo, weng say mo, anak. Ay, Jerlyn! Uy! Tukadasig sa pagbalik mo, Gaggers, wala to kuya kapuli. Ote! Day, gwa to anay. May bisita ka. Ha? Bisita? Oo. Nakita ko nga nagpark sa atubang sang karinderya ang nagainaw-inaw nga auto. Ang ginasakyan bala ni Lola Asuncion kahapon. Uy, ari siya? Kagtuin na. Ako na lang bala kay Tabatchoy diri, Kay balo ka naman. Wala ko yamanan magsugilanon sa mga manggaranon. Kagtuin na to siya, Siya ang bisita ko. Tag-indi si Lola Asuncion. Pamilyar sa ako ng tindog niya. Hindi ako mahimong nga magsala. Isa lang katawang kilala ko nga may amos sina nga tindog. Kag may pagkatikalon. Ara. Nagbalikid siya. Jerlyn Cabrera? Oh! What a small world. Dalton Trillos? O kon, Senyorito Dalton? Just call me Dalton. Wala ka na nagkatrabaho sa amon pamilya, May konsumong sina. Anyway, ikaw ang katapusan nga tawo nga ginalauman ko nga makatapak sa atubang sang pigado namon nga kalanan. Hindi ka magsiling
Nahidlaw ka na sa mga ginaluto ko nga pagkaon nga sang una. Hindi gid mabaton sang sulok-sulok mo. Wala gihapon ako nagbago. Kag wala ako nagkanto diri para sa kaugalingon ko. Ginsugo la ako ni Lola, si Lola Asuncion. Amo gali. Kag siguro, wala ka gid sang bisan jutay lang nga ideya nga makita mo ang hitsura ko diri. Husto? Tungod na kahibalo man si Lola nga hindi ako magkanto diri kung magkahibalo ako nga ikaw ang makita ko diri. Kininsulto pa ako sang tuntoy ho. Ari mo ay. Kung sa bagay, the feeling is mutual. Bisan ako, tamaran ako magtulok sang itsura mo. Ginakabig ko ikaw nga bangungot sang akong kahapon. Wow! May iso ka na magpanabat-sabat subong ha. Hindi na ikaw ang Jerlyn Santo nga bingit kag nahadlokit ako. Mahimo bala? Diretso ang tuyo mo. Ano ang kinahanglan mo? Well, ano pa, nagpapakal sa pagkaon si Lola. Siling ni Lola, las 6 pa kamo nagapanira. Las 4 pa lang subong. Sirado na kamo? Subong lang kami nagpanira sang temprano ni Weng. Tungod gina-celebrate na wanang kaadlawan ni Alisa. Ang best friend ko nga naging sekretarya mo sadto. Ha? Nakibot ka gid, no? Padalaan ko na lang si Lola sang pagkaon niya. Magsurod ganay sa balay. Kung ginibitar mo ako nga kontra sa buot mo, diri na lang ako mahulat. Sulod gani! Anghel nga ina. Kagwapo no. Ang itsura lang niya ang gwapo. Apa ang batasan niya? Duyas ang kontrabida sa soap opera. Hoy! Ginapamangkot ko ikaw no. Siya si Dalton Trillos Apo ni Lola Asuncion. Nagkari ka. Ipakilala ko ikaw sa iya. Okay thank you. Ay dali na. Dalton, siya si Weng. Kami nga duwa ang cook sa kalanan ngayon Ay, gwapo. Pungko dira ho. Madali lang ha. Kay paspasan ko anay ang sopa. Basi kun mayab, okay? Ara na. Mahimo ka na nga makapungko. Salamat. Ami, gusto ko pang chocolate. Daddy, baby. May bisita si Mami. Kami na lang ang mabakal sang chocolate, Gwapo. Excuse, anay, ha? Dali. Anong gusto mo? Chocolate? Ice cream? Ano pagit? Ihambal lang. Gusto ko tanan. May anak ka na gali, Jerlyn? Hindi mo bala ako pag ipakilala sa iya? Kung sa bagay, hindi man kanawong ni Alisa ang bata. Hindi siya magduda nga hindi ko ini anak. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage.
Daddy, anak. Siya si Dalton. Siyang... Ay, Dayton. Ay, baby. Ginalain mo ngalan niya, ha? Okay lang, ina. Hindi pa siya makasampot sa Mayo eh. Hello, Daddy. How are you? Fine. Babay na. Ay, ubos na ang chocolate ko. Mabakal pa kami ni Tita Wings ang ice cream. Ote, nakabati ka, Jerlyn? Sige na. Off din na lang siya. Excuse me, Anay, ah. Dali na. Sige, Daddy. Kagwapo ka bata, no? Inalangahan ang rason kung nga nagmag-anang buot ko sa iya, Jerlyn. Anong buot mo, Silingon? Hindi ako makahango pa. Ganaako ko. Wala sang bata pa nga nakakuha sang atensyon ko. Kagalingaw ako kay Daddy. Mabag-an ang buot ko sa anak mo ngayon. Uulayan kami sa relasyon sa isa kag isa. Natandaan ko pa sad to eh. Kung daw ano ka mo ka sweet ka duwa ni Kent, nga utod ko. Nadakpan ko ba gani ka mo isa kabes ka naghalo ka na eh. Wala ako napabusong sang utod mo. Tutama ka kayog sang imahinasyon mo. Relax! Nagapamangkot pala ako Hindi na kinahanglan nga mag-overreact ka. Ginapangapinan ko lang ang dignidad ko. Tugtog gali subong. Manubogi hapon ang panulok mo sa akon. Nga nagdumdum ka ba na? Nga basta ko na lang isurrender sa utod mong pagkababae ko? Kung matuod man nga nakaangkon sang anak si Kent sa akon, dapat nga naglagas ako. Dapat kinakalitan ko ang kahigayunan. Hindi ba lang ginpasibangdan mo ako nga gold digger? Okay. Kung hindi anak sang utod ko si Daddy, wala man sa problema. Wala sang kaso. Kag hindi na ako magpamangkot. Kung sino ang amay niya, tungod hindi man ako interesado eh. Good. Pero mamangkot lang ako. Ano yun Nga nagmantinder ka sa amo sinikagutok, kakalaway nga balay. Daw na sobra naman siguro kakuripot kay Papa sa inyo nga mag-iloy. Sa nahibalaan ko, nagapabilin siya kamanggaranon, wala man lang niya kamugin baklan sa disente nga balay, o kung wala man lang niya kamugin hatagan sa dako nga kapital para sa negosyo. Wala ako nagbaton sang bisan isa ka sentimo halin sa amay mo. Dalton Trillas. Satisfied? Oh, that's awesome. Ang iloy mo ya, amo man bala sina ang ginhimo niya? Hindi pagdalahigang iloy ko, Dalton. Nagapahuway na siya. Ano abi ko magkita ay sila nga duwan ni Mama sa lahat? Nahimo bala? Dulugi na ina. Kung ano man ang sala sang akon iloy sa pamilya ninyo, ginantusanan niya ina ante siya nadtulad diri sa kalibutan. And besides, nakabalos ka na sa iloy ko para kay mama mo. Hindi bala? Nasakit mo na sang tuman ang palangga niya nga anak. Kag ako ina. Nagdaog ka. Nagdaog ka sa pagpabulag mo sa amon sang lalaki. Naging pakamahal ko. Matuod ba lang nga pakamahal mo si Ken? O siklong sang tion, kung makigsugulanan ako bahin sa paghigugma sa kasubong mo. Tugod wala kasang nahibalan bahin dira. Madali lang hambalon nga mahal mo ang isa ka tao, Charlene. Amo budlay, kung paano mo ina mapamatudan. Inapapigid kay daw pobre ka pa sa mga kabulig ko. Kalayo sang estado ni Ken sa estado mo. Kag hindi ka magsiling nga halin sang una, wala ka masila sa manggad nga napanubli sang utod ko. Hindi ko pagusik ka ng tion sa paghambal sa mo, Mr. Milyonaryo. Tugod na kay balo ako nga hindi ka magpati. Madali lang, makuha ko sang pagkaon ni Lola Asuncion.
pagkaon ni lola mo. Makahalin ka na sa gutok kag malaw-ay nga balay nga ini, senyorito. Para pareho na kita ka makaginhawa sang halog. Kamusta na lang kay Lola Asuncion? Hindi mo malamlang ko pag agdahon nga magkaon? Ano? Kung hindi ka, mahimo man nga ang birthday celebrant lang siguro mahimo sina. Sa dinebra si Alisa, gusto ko nga tamyawon siya sa happy birthday. Wala na siya. Oh? Wala siya? Nangin biktima siya sa isa ka aksidente. Kag wala siya nakaluwas. Kami lang sang anak ko kag si Weng ang nag-celebrate subong sang birthday niya. Wala na gali siya? Anyway, gutom na ako eh. Gusto ko lang nga magkaon. Wala kami sang pagkaon nga gina-order mga pagkaon sa malahalon nga restaurant. Wala ka man sang gana nga magkaon sa ginaluto ko eh. Hindi bala? Lain ka gidya kay lola mo. Tilawan na natin eh. Base parang ko naglain naman ang panabor ko. Pero tamara na ako nga magtener ka pa diri. Pero bisita mo ako. Kag hindi mo sina ang Pinoy kung magtratar sa bisita. Hindi ba na? Hindi ka man dapat nga abi-abihon? Wala ka nakamutik? Wala ka nakatalupangod? Kaina mo pa ako ginatira? Abi ko anay ko nang mature ka na. Daw bata jute ka man gali gihapon na. Dali ka magsunggod. Sige na, pakauna na ako. Bisan ng cake na lang. Tugod, ginasiguro ko sa imo. Nga hindi ako magharindiri mientras nga hindi ako mabusog. Damol guyagin ang tuntoy ako. Kado kabalaslan ko pa sa iya. Nga patilawan siya sang luto ko. Kung hindi ka lang apo ni Lola Asuncion, kaina ko pa ikaw ginbuyayaw mo. Para na. Sige na, Jerlyn. Pwede pala, gutom na ako eh. Gutom na bisita mo. Hulat ka na nga buisita ka? Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon, Marnie Mungkal. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512.
When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Suno sa kay Ramel. Ginahigugmaman ko na siya ni Isabel. Ay, ginahampangan lang siya naton. Amo ginayang ginahimo sa mga babaye nga pareho kay Isabel nga manggaranon. Ginahampangan lang nila ang mga lalaki nga hindi makapuno sa ila panulok. Suno kay Ramel. Nagahulat ko na sa iya si Isabel sa gate. Kag nagasugilanon sila. Kung ano man ang ila ginahambalan, wala ako makahibalo. Kaginsugiran siya ni Isabel, gagin priso sa sang amay niya sa tori. Kaya nadakpan niya si Isabel nga nagatamwa sa bintana. Nagababay-babay sa iya. Maayo lang gani kay nakatalikod si Ramel. Kag wala siya manawungan sang amay sini. Kung nakahibalo ini, piho. Pahalinon gin si Ramel sa iya trabaho. Kag nagsiling si Isabel sa iya, nga himuon kuno niya ang tanan nga paagi, agon nga makapalayo sa kuno sa balay nila. Kag abi mo, migaason, nadlok ako. Base ba kan buhaton niya si Ramil nga alagyan, agon nga makaiskapo sa amay niya nga mapintas, ha? Amo ina ginakadlukan ko. Base mapahamak ang akon, anak. Miga, hindi ka magpalibog party dira. Kag nagapati ako, nga hindi matabo ang imo ginapaminsar nga ina. Bal mo, basi kung makabugtaw si Isabel, nga hindi bagay si Ramil sa iya. Kag siya na mismo ang mapalayo sa kay Ramil. Kabay tani nga, amo sinang matabo, miga asun. Kabay pa kung tani.
Nagdali-dali ako sa paglakat. Dito ako maagi sa jutay nga banas. Agod makita ko sang maayo ang mansyon ng Day Isabel. Oh, bah. Ara na. Nakita ko na. Kadako kayo. Do sa palasyo. Sa tanan nga mga pamalay dire, amoy ng pinakadako kang mataas nga balay. Kag may turi pa sa pihak. Ang mansyon, nalibutan sa matag-as nga kahoy. Gani hindi ako makita dire. Apang makita ko ang nagakatabo sa garden. Kagamuman sa iban nga bahin sa balay. Bukas sa mga bintana. Apang wala ako sa may nakita nga tao. Dira. Masami ko nga makita si Isabel nga nagalaaw sa may bintana. Kag nagahulat sa akon sa paglabay ko. Subong wala pa siya. Ayhan, nagkakatulog pa. Kag sino makapakot? Basi akong iya ginadam ko. Hindi ko malimtan ang adlaw nga ato. Nga naghambalanay kami ni Isabel malapit sa gate. Kaginhambal niya sa akon. Kaginahigugma niya ako. Kaginhalukan ko siya sa bibig. Apang wala lang ato magdugay. Bangod nagtaghol ang mga ido. Kag nagdali-dali ako sa pagalin. Mahalin ako dire. Basi kung may makakita sa akon dire. Mahalin ako. Wala makahibalo si Ramel. Nga nagalingling ako sa iya sa may jutay nga gihasang simento nga ako naprisuhan. Nakahibalo ako. Nga ginahulat niya ako nga mamintana. Pero wala siya makahibalo. Nga ginpreso ako diri ni Daddy. Bangod dadakpan niya ako. Nga nagababay ako kay Ramel. Apang wala makahibalo si Daddy. Nga si Ramel ang ginababayan ko. Bangod madasig ini nga nagpalayo. Oy. Hindi ako manugid sa iya. Nga ginpreso ako ni Daddy dire. Ay, anay ka. Masaylo ako sa higad. Kaglingawon kong akon kaugalingon sa pagpaminsal kay Ramel. Hasta nga maisipan ni Daddy nga pagwaon niya ako dire. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. May nagbukas ang puwerta. Oh, si Mami
gani ang nagsulod? Oh, Isabel, Anak, maayo kay nagpasugot si daddy mo. Napagwaon ka diri. Nga nagpasugot siya, ma'am. Naluoy siya sa imo, anak. Wala siya sang kaluoy, ma'am. Ano ba lang ginhimo mo? Oh, nagpangako ako nga bantayan ka. Agod makilala ang lalaki nga ginabantayan mo sa may bintana. Amo gali. Oh, anak, sundan na lang ang imo, amay. Agod ga hindi ka na pagsilutan pa. Nabala ka ng mga utod mo sa imo. Ay, dali ka na, anak. Nagahulat sila sa imo nga makaupod sa pagpamahaw. Mami, kaina ko pa nga wala makita si Iman, ha? Sadiin na siya. Gindistino siya ni daddy mo sa isa ka pabrika nga nagapaktori sa mga grills dito sa Luzon. Malayo ato, mami. May sala naman pala si Iman? Wala. Apang nakita niya kahapon si Iman, naging palapitan sa mga tao. Kag amo ato, wala niya maluyagan. Hindi maluyag ang amay mo nga magpalapit ang ahaw lang nga obrero sa amo. Amo gali, ma'am. Kag sa ano makahibalo ang mga tinawo kung hindi sila magpalapit kay Iman? Ang buhato nila, amo ang magpalapit kay Ramil. Kag si Ramil ang magsugid kay Iman sang ila mga kinahanglanon. Gani amo ato. Gindistino man niya si Ramil dito. San o bala mabalik si Ramil diri, ma'am? Amo ina ang wala ko mahibali. Nakahibalo ka naman sa amay mo. Maakig siya kung pamangkuton sa mga butang nga ina nga ginhimo niya. Iha, nagapangabay ako. Hindi na pagdugangi ang kagamos ang aton kabuhi. Kapoy na ako sa ginabuhat sang amay mo. Kag nakahibalo ka mo sinha. Kung hindi lang sa inyo nga mga anak ko. Ayhan, madhugay na ako nga nadula diri. Nagsiling ang amay mo nga kung may matukiban siya nga kung ano sa imo, kag wala ako makahibalo, ako ang prisuho niya sa tore. Ano? Mom, hindi ka magpalibog. Hindi ka maumid sang mga buhaton ko. Isabel? Hungod ni daddy nga ipalayo si Iman. Pagod na kahibalo siya nga mabuot si Iman. Kag naluyagan siya sa mga tao. Sa tanan nga mga utod ko, siya lang ang nakahangop sa akon. Kag karon nga wala na siya. Labi lang nga nabudlay ang akon kahimtangan diri sa mansyon. Kaginasumpa ko. Sa pila ka adlaw, makahilway ako diri. Maabot gid ang adlaw nga ina. Kag si Ramil, siya ang rason kung nga ang maantos ko pa ang akon kahimtangan diri sa balay nga ini.
Apang nahadlok ako. May ginaplano naman si Daddy. May ginaplano naman siya. Malibutan na ako sa factory o galing magsulod sa opisina. Ba? Adi ka? Ano ato? Nakabati ako sang tingog nga daw hindi man mamurutan. Kag dira naghalin sa jutay nga payag. Nga ginahimo sa mga obreros nga pasilungan kung tama ka init. Kag tion sa tigpalanyaga. Wala na ako sa may nabatian. Masulod na ako sa opisina. Kibasi kung makita pa ako ni Ras dire. Nakaibala ako. Nga siyang nagbulos kay Iman bilang manager sang lumberyard nini. Ba? Ato naman? Nakabati naman ako sing kulas. Pero hindi ko mahangpan. Sino ina da? May tao da? Anong ginabuhat mo dira, pastora? Ba? Si Ras Amador. Ang anak ni Leonard Amador. Kag-ari na siya sa tupad ko. Nabatian ko ikaw nga nagahambal nga isahanon. Kwan, nakabati abi ako sang kulas. Dirahalin sa sulod sang payag nga ina. Ilaga ina. Inang kanal sa unahan, puno ina sang mga ilaga. Amo matuod. Ang nagapanakop sang ilaga. Nakapangdakop sila sang ginatos kay ilaga sa sulod sang factory. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!